Naging epektibo na ang pagpatuman. Kahapon nga adlaw, Marso 28, sang ginapapanaog nga Executive Order Number 035 Series of 2026 ni Mayor Raisa Treñas nga nagatukod sang Iloilo City Crisis Management Council. Ini kasunod sang pagdeklara sang State of National Emergency o kon State of National Energy Emergency ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pungsod. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Treñas iya ginpayag nga kabahin ini sang pagpanghanda sa epekto sang padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa pa kay Gorzal, sa bulig sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno, ini nga executive order maghatag sang proteksyon sa publiko ilabi na sa mga vulnerable sectors nga labi nga nagakinahanglanon sang bulig sa subong nga tion. Ginpasangkad man sini ang koordinasyon sa mga pumuluyo agod masiguro ang padayon nga supply sang essential goods pareho sang pagkaon, bulong kag gatong. Ang ini nga council ang maga-serve diri as the chairperson mismo ang aton nga alkalde kag miyembro diri ang aton nga city administrator's office or ang city administrator, ang aton nga disaster risk reduction management officer, ang aton nga city health officer, ang sa social welfare, agriculture, engineering, PNP, particularly ang Iloilo City Police Office, ang aton nga BFP, ang City DILG, kag iban paggid nga mga ahensya. So ang ila sini nga role amo ang mag-coordinate sang tanan nga mga aspeto sang crisis management kag siguraduhon ang supply sang aton nga mga essential goods kag ang serbisyo publiko, especially sa aton nga transportation, kag at the same time ang pinagid ka mayor man diri ang paghatag man naton sa proteksyon sa aton sining vulnerable sector.